Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. This time check is brought to you by Decalgen Forte. Clogged nose and headache, take only Decalgen Forte. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kalwansang Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Lunes, pitsa 6 na bulan sa Hulyo tuig 2020. Anano ang mga balita ka mga isyu nga aton arang kadahon para karon nga adlaw, Lunes ga Lunes. Ang kapalaran sang isa ka higanteng network, ang ABS-CBN mahimo mahibalan sa masunod nga semana. Ang House Committee ang ginakatapuan sang mga kongresista nga amo ang nagahatag sang prangkisa kag amo ang gintugyan sa kabilugan sang Kamara nga magatalakay sini maghatag desisyon sa masunod nga semana. Ambot siningon posible base pa man lang ang karon pag-antos sa mga empleyado. Lakip na ang among higanting network may balaan kon bala ano ang ila sini mangin kapalaran. Tagaan bala sang another 25 katuig nga prangkisa ang among television network o kon ipasira. Duha lang. Tagaan ka, extension, 25 katuig o kon totally ipasira ang among television network. Lakip man, ang NTC medyo ginakalot madapadapaya kay subong nagadimanda ang nagkalain-lain nga sektor
kung ginpasira kagin pauntat sa ere ang among television network, ano ang rason nga mga 15 ka mga broadcast company ang gintugutan nga padayon nagapalayag sa kahanginan nga wala prangkisa. Ambot silingon, nag-expire naman ang prangkisa. Ti karon ang intisi gapalak, mahimo imbestigaran nga gina-single out lang ang among television network. May politiko bala sa likod sini, may paghingabot bala sa among television network nga asya lang isa ang ginpasira samtang madamo ang nakastandby pa ang prangkisa kag wala pagintagaan sang prangkisa para makapalayag sa kahanginan. Amo ina karon ang mainit-init nga isyo nga dapat sabton sang NTC nga ang agin single out lang ang among television network. Ang punto naton simple lang, dapat ang layi parariho. Wala sang ginapasulabi kon istrikto ang NTC, layi-layi, wala prangkisa sira nga ang iban padayon naga-broadcast sa kahanginan. Amo ina ang ina-question sang pila naton ka mga mamalida, pila ka mga sektor. Posible makabatyag na sa ginatawag daton hagan-hagan nga pag-antos ang mga empleyado nang suma total sigurado na bala magapadayon o isira. So, hulaton ta ang desisyon sang Kamara sa masunod nga semana. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita,
Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Gani compound niya ining bisin charantin kag polypeptide. Gani sa aton mga kauturan, kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, panahon na nga mag DTX 500 kamo. Amo ning kinanglano naton kay ni siya nagatinlo pa sang aton dugo kag atay. Kung mabakod ang aton lawas, mabakod ang mga organ, hindi kita dali-dali tapikan balatian. So, himuang nga batasan adlaw-adlaw mag DTX 500 kita. Ang DTX 500 mabakal ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:45. Kabay pa. Wala na sa kung anong anomalya kalamalaman nga magkalatabo naman sa ikadwa nga tranche sang Social Amelioration Program. Mga 1.3 milyones na kapamilya ang nakabato na nationwide sa dalom sang second tranche sang Social Amelioration Program. Nagdangat ng ipanagtag sang gobyerno 6.88 bilyones sa itong nagbigad nga Biyernes. Ini report sang Department of Social Welfare and Development. Kabay pa, nga wala na sang pasakay kaso, wala na sang magmidyo, wala na sang magganit pa sa para kaywan, ihatagid para kaywan. Kaya ang pinakaulihi nga datos, halin sa DSWD, mga 6.88 bilyones worth of subsidy ang ginpang nagtag na nationwide. Ang nakabaton sini nga pamilya, 1,362,911 na. Amo ini ang nakabaton. Di binas gali kita eh. Kay ang Executive Order number 112 Series of 2020, memorandum gikan sa opisina sang Executive Secretary, siling nga iapid sa pagpanagtag sining second tranche sang Social Amelioration Program dala ang siyudad sang Bacolod. So di buinas kita ha? Kay luwas sa National Capital Region, sa Region 3 Abe, sa Region 4 Das-e, nakabaton man ang Pangasinan, Benguet, pati Iloilo ha, kag probinsya sang Cebu, Davao dala, ang probinsya sang Albay, Zamboanga, of course, ang siyudad sang Bacolod. Maayo ini nga balita para dire sa siyudad sa Bacolod. Magabatong kita 5,000
Ang iban tag 8,000 duwak bulan agod yadto nga magbulig kag pakigbatuan ang kagutom sumuman ang kakulangon sa pagkaon bangod sang COVID-19 nga pandemic. Kabay pa nga hindi ini maabusaran, no? Kabay pa nga wala naman sang iskandalo nga magluntad sa ikadua nga transa tagtaganay sang ginatawag naton social amelioration program. Siling sa iban, kamusta to? Ang ginpasakaan kaso, ulat-ulatan nyo kung ano ang desisyon sa gobyerno. Kamu nga ginpasakaan kaso kung hindi kamo kasabatos to, kag hindi ninyo madetalye ang rason kung nga ang ginpasakaan kamo kaso, oy, kanugon sa trabaho. Ano ayan ang penalidad? Ang malain sina, base kon sipaon kamo sa serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time La 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon yun kag negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sa bisan anong nakalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20%. Philippine Standard Time, las 6:55. Si Mayor Bing nagpasalamat gid kay Senador Juan Miguel Zubiri kag subong man nga bay. Kung mahimo, kung magtukod gid man sang hospital diri sa Bacolod ang pundo kuwaon sa Pundo Nasyonal. Lakip ng maintenance kag operasyon. Nagtawag siya nya para hindi man bala matandog kag hindi man maano ang pundo sang syudad sa Bacolod base pa man lang no nga mapunduhan ini kag ang maintenance base pa man lang kon suportahon sang gobyerno nasyonal. Amo ni blang ginduso ni Senador ang Senate Bill 1647 nga magpatindog hospital sa Bacolod pagkatapos nga ginduso ini ni Congressman Greg Gasataya sa Kamara kag naaprubahan. Ti maayo ini nga balita diri sa syudad sang Bacolod. Tuod nga bisan paano Pundo Nasyonal pero ang nagpaninguha ang aton diri mga opisyal sa Bacolod. Congressman Greg Gasataya kag subong man Mayor Bing Leonardia. Kag ti ngalan man ni Senador Zubiri himuon niya nga flagship project sa syudad sa Bacolod. Pasalamatan man na sa taga Bacolod kag Negros kay si Zubiri taga Negros Occidental man. Amo nang siling kubla, dapat may ara gikita iya nga mga senador, subuman mga kongresista dito sa nasyonal. Kay sa kun ano man nga mga proyekto hindi maulihi ang syudad sa Bacolod. Ti kinapasalamatan gid si Senador Zubiri sa taga Bacolod kag subuman Negros Occidental. Dako nga bulig ini kon mapatukod ang hospital dire sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. This portion.
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Moden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded test. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan,
Mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,